welcome sa aton nga programa Pulong sang Kabuhi kag sa sini nga tion mga kabyanan no magapadayon kita sang aton nga pagtuon diri sa aton nga lesson no diri sa lesson 5 na kita sa sini nga second quarter sa sini nga tuig no. Sa aton nga pagtuon sa sini nga tion mga kabyanan pagatun-an na naman naton ang nahanungod sa ginatawag nga growing in the relationship with God no nga ang aton pagtubo no sa aton pakigrelasyon sa Dios no ang kinahanglan ning aton pagpakigrelasyon sa Dios magatubo gid so muna ginaisa-isa naton kung ano ang mga butang o ano nga mga pamaagi nga ang aton nga relasyon magatubo so ang isa sini amo ini ang pagtuon sampulong sang Ginoo. Karon ang aton nga topic subong tion mga kabyanan, how to study the Bible, no? Ari na kita sa lesson 5. So before ang tanan mga kabyanan, pananay kita, pangamuyo kita, pangabayon naton ang balaan nga espiritu sa pag-upod sa aton sa sining pagtuon, no? Ginong Dios sa sining tion nagadangop kami, nagapasalamat kami sang imo dako gid nga gugma kag kaluoy. Sa sining tion Ginoo magatuon kami sa lesson nga ini magatubo ang amon relasyon sa imo tagai kami Ginoo sang balaan nga espiritu magagiya kag magatudlo sa amon magahikot sa amon magahatag sang kaalam nga langit no kag niyan kami Ginoo magatubo kag maga-closer ang amon relasyon sa imo kag kung sa diin Ginoo sa imo ikaduha nga pagkari maging ready kami sa pagsugata sang imo ikaduha nga pagkari. Ginoo, i-bless mo ang tagsa-tagsa sa amon, ang mga nagapamati sa radyo, nagatanaw sa social media, kag subong man sang amon mga bugos nga panimalay, tingba kami Ginoo sa pagpakamayo sa sining nga bluhaton. Kabay pa nga ang langit, magathatag tulupangod sa amon, sa sining nga pagtuon, patawara kami sa amon mga sala. Ini na ang po namon, through the name of Jesus Christ. Amen. Okay, so atong pagatun-an makabayanan how to study the Bible. Okay, pala amo ining Biblia makabayanan, amo ini ang aton ginabasihan sang aton pagtuo bilang isa ka Kristiyano. No? Sa liwaton naton ng istorya no. Sa mga abyan naton nga Muslim, ang ila naman nga ginaton-an amo ina ang Quran no. Kag sa aton nga mga kabyanan nga mga Israelites no ang ila naman ginaton-an amo inang Torah no sa aton naman bilang isa ka mga Christians or Kristiyano nga nagatuo kay Kristo or kay Jesus Christ ang amon aton naman ginaton-an amo ini ang Bible no kag sin-o bala ang matuod nga pagtulunan no kay ang Biblia amo ini siya nagatudlo nga ang Dios nga aton gali nga ginaalagad amo ini ang Dios nga manunuga muna nga kinahanglan naton nga estudyuhan naton o aton nga tun-an ining Biblia gani sa aton topic subong how to study the Bible amo ini ang aton nga himuon or mga pamaagi kung paano naton basahon ang Biblia no kay bala amo ining Biblia madamo sa aton nakaangkon na sang Biblia no ang iban gani may mga Biblia sila may ara na sila Biblia, may ara mga tao nga hindi lang isa ang Biblia kundi duwa o madamo nga klaseng damo nga Biblia nga may ara sila. May ara man niya gani tao nga ang wala sa Biblia, no? May ara man tao nga may Biblia man pero wala iya ginabasa. So damo-damo klaseng mga sitwasyon, no? Nga kung nga man may Biblia or may nga man wala Biblia ang iban no. So pero subong sa aton nga panahon mga kabyanan madali iya mag-angkon ang Biblia no. Subong gani sang mga Biblia no. So subong gani sa cellphone naton pwede kita ka-download no. Kung wala makita sang Bible gid nga literal nga Bible no nga hindi kita nakaangkon na or nabili naton sa ibang lugar pwede kita ka-download sa aton nga mga sa aton mga computer no sa cellphone computer pero ang pinaka-easy ka subong kay madamo naman subong ang tawo nga may mga cellphone pwede naton i-download sa aton cellphone no kay bisan diin ka nga bahin sang kalibutan makabiyanan pwede ka kaangkon kay tanan nga lengguwahe no may ara na subong nga mga translation no
So, ang Biblia madamo gid pero kinahanglan gid naton nga basahon ini, no? Base nga madamo man kita Biblia pero wala kita gabasa, so kinahanglan basahon gid naton, no? Kag madamo man ang nagabasa sang Biblia makabyanan nga hindi nila maintindihan ang pagbasa, no? Aton na karon pagatun-an, no? Kung ano ang himuon naton nga maintindihan naton ining pagtuon sa Biblia. Kay bala mo bisan isa na ka verses ya, isa ka verse nga basahon mo o isa ka chapter basahon mo, kung wala ang balaan niya Espiritu sa imo, hindi mo gid na maintindihan, no? So amoy na may ara gani ko nga na batian sa social media, no, sa Rizal. Kaapat yan ako nung ginbasa ang Biblia. Pero ang problema, bisan kaapat yan na basa ang bugos nga Biblia, nakita naton nga out of context gihapon ang paggamit. Tungod kay pag-intindi niya, tungod kay wala niya ginhimo ang mga pamaagi, ang tama nga pamaagi sa pagtuon sa Biblia. Bisan magabasa ka lang Biblia, bisan sino ka pa, mga professional ka man o ano, or kung sino ka man ng mga amalamon, kung hindi ka, no, kung hindi mo pag sundon or paggamiton ang proper nga pagbasa sa Biblia, hindi mo gid mahangpan ang Biblia. So muna gani nga kinahanglan aton gid pagatunan kung paano naton paggabasahon o pagatunan ini ang Biblia. How to study the Bible, Sister Rizal. Okay, thank you. So muna nung paano naton tundaan ini ang aton memory text makit-an dira sa may Isaiah 55 verse 11 kag nagasiling, amuman ang mga pulong nga akon ginhambal, hindi ini manginwala simpulos, kundi magahimo ini sang akon mga plano. Magatuman ini sang akon katuyuan sa pagpadala sini. So amoy ni nung ang tanan na Brother Donald nga pulong sang Ginoo nga mabasahan naton sa Biblia, ini siya magauswag gid. Hindi ini siya mahimo nga madula siya bangod nga sa kadugayon sang panahon. Hindi naton mahambal nga sa kadugayon sang panahon nagdaan na ini. Kundi nga ini nga mga pulong Brother Donald magauswag gid ini kag magapulfill ini sang katuyuan sang Ginoo sa aton nga mga kabuhi sa sininga kalibutan. Maga-transform kun aton tun-an ang Biblia, maga-transform ini or magabag-o ini sang aton nga pagkatawo. Mahibaluan naton ang tuyo sang Ginoo nga kita mangin kaangay niya, mangin maayo nga tawo. Kag ini nga pulong sang Ginoo nga aton nga ginatun-an may gahom. Suno pagani didto sa aton nga memory text last week sa may Hebrews 4 verse 12, nagasiling kay ang pulong sang Dios buhi kagamhanan kag mas matalumpa sa espada nga duha ang sulab, nagadulot ini hasta sa kalag kag sa espiritu, kag hasta sa mga luta-lutahan kag sa utok sang mga tulan, nahibaluan niya ang mga butang nga ginahuna-huna kag ginahandom sang mga tawo. Paagi sang gahom sang balaan nga pulong Brother Donald nga aton pagatun-an or ayhan mabatian man naton ini sa mga mensahedor, ini siya magagahom sa aton nga mga kabuhi, ini magaliso sang aton nga mga huna-huna kag makilan-an naton ang matarong nga mga butang, kag subong makilan-an naton ang aton nga Ginoo nga manunuga. Ang hambal gidiri sa may John chapter 5 verse 39, ginatun-an ninyo sing maayo ang kasulatan kay naganahuna kamo nga sa sini nga paagi maangkon ninyo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang kasulatan mismo nagapamatuod parte sa akon. Dira na Brother Donald paagi sining pagtuon sang Biblia, ibaluan naton ang kabubuton sang Ginoo kag magadulong ini sa aton sa paghimo sang husto nga butang, sa paghimo sang will sang Ginoo, kag makilan-an naton ang aton nga manunuga.
ano, amo na dira nga maista pag nakilan-an na naton ang aton nga manunuga, maestablisar ang relasyon naton dira sa iya. Ibalik ko sa imo. So amoy na nga kinahanglan gid nga magtuon kita sa Biblia, no. Kay amo ni siya gatudlo sa aton, no. Kung ano ang aton nga paghimuon, kung paano naton makilala ang Ginoo, no. Ti sa sining nga semana, no, dako gid ang aton sining intindihan o dako naton makuha kung paano naton tun-an ang Biblia. Kay damo ang nagaka-failure sini mo sa pagtuon sa Bible, damo ang naga-failure sini, no. Madamo da ang nagasugid, no, sa mga debate, damo ang nagasugid, pero kung imo gid pagatunan sa madalom ang Biblia, no, out of context gali ang ila nga pag-intindi, wala nila masyado mahangpan tungod wala nila gintun-an ang Biblia, kag wala nila ginsunod ang mga procedure nga ginatudlo sa Biblia. Sa aton magpasalamat kita subong sa sininga semana kay magatuon kita sang ginasiling naton nga Biblia, how to study the Bible. Karon malakadto kita diri sa Sunday. Ang Sunday naton ang titles ni ang time, no. Alam mo pagtuon sa Biblia kung kisa manas manami gid yang may ara kag gintalana nga inuras. No, sang ako bala sang bata pa ko nagtuon ako sa Book of Daniel and Revelation kay nagalibog gid ang ulo ko bala ano ining Daniel and Revelation nga man do damo nga mga propesiya ang ginasugid sini nga do hindi ko ni mahangpan, no. Nagsulod sa akon main bata ko sa tayana. Ti sang ulihi nakakuha ako na may nakakuha ko bot nalipat ako kung sa diin ko to nakuha nga Book of Daniel and Revelation. Karon hindi ko gid maintindihan ang basa ako sa Bible, basahon ko dito sa commentary, hindi ko gid maintindihan. So ulihi nangita ako pamaagi, Sister Rizal, o mga kabiyanan nangita ako sa pamaagi. Ako ginhimo para gid nga maintindihan ko gid. Hindi gid ko ya hindi gid ko bala mahimos kung paano ko naintindihon. Nag-set ako sang akong time. So ang akong time nga nagbasa na kung hindi alas 12, alauna alas 2. Nagabugtaw ako sina nga mga oras kag nagtuon sang ulihi mga 2 weeks to 3 weeks. Kabalo na ko magwali sang 2,300 days sa tunga panahon. So makita mo dra nga ang pag-set sang time, ang pagtuon sa Biblia dapat imo gid ibutang ang tama nga oras para sa pagtuon. Butangan mo gid sang oras, no. Muna gani sa aton bala nga lesson subong sa aton nga pagtuon. May isa ka pamangkot gani di nga may isa ka pamangkot nga na-try mo na bala nga na-set mo ang imong alarm clock para nga magbasa ka sa sina nga time, no? Sa sina nga oras ang pagtuon sa Biblia. Na kay man kung aton lang basahon nga nagalakat kita, hindi niya prasang ginabasa to ni Baba nga nagalakat sa nagabasa sa mga libro. Hindi niya subong sini ang pagbasa sa Biblia. Hindi niya pwede nga halin ka to sa kapoy-kapoy ka kung ka kagbasa Bible. Hindi mo niya makuan niya. Hindi mo niya masling maintindihan. Ibutang gid sa tama nga oras. Butangan mo sang debosyon. I mean, ikuan mo gid ang imo ko galingon, i-focus mo imo mind nga makabasa ka dira sa sina nga oras. So magbutang kita sang aton nga time, no? Ang pulong sa Dios nagahatag ini sa aton sang nagatudlo ini sa aton kung aton na pagbabasahon tagaan naton time, no? Muni oras kinahanglan basahon ko gid ni kay para malinong, no? Karon kung matun-an mo na ni ang pulong sa Dios, amo ini ang nagatudlo ining ginabasa naton o ining Biblia ini, amo ni nagatudlo kung paano naton kilalahon ang Dios nga aton nga ginatuo, nga ginatuohan. No kag kita man makilala naton kagalingon bilang isa ka sumulunod, ano klase kita nga sumulunod, no? Amo ining benefit nga makuha naton sa pagtuon sining pulong sang Ginoo, no? Muna gani kun aton balikan ang istorya na sa mga Bereans bala ng mga kabyanan, no? Ining Berea mga kabyanan, ari ini sa sibabaw sang Efeso, no? Ari ini sa Asia Minor, no? Dito sa Turkey nga area, no? So ang Efeso ari diri sa ubos malapit ni sa dagat, no? Sa pangpang sa dagat. Ang Berea naman dito sa sulod sa sulunhan, no? Sa mga area sa bukid-bukid nga area, no? So ni mga Bereans mga kabyanan sang nagkadto diri si Pablo halin sa Thessalonica, no? Nagpangwali sa dira. Nakibot si Pablo dira kag ang mga karakter sa Bereans mo ni dapat ilugo naton hambal diri sang
sa mga taga-Barian. So basahon naton bala, no? There is Acts chapter 17, no? Ari dring istorya sa mga Barian sa Acts chapter 17 verse 11, no? May bukas nga panghuna-huna sa mga tao sa Baria, no? Sang mga mas bukas ang huna-huna sang mga tao sa Baria. So open-minded gali sila dito. Nga duog, no? Tapos ang balya sang mga tao dito sa Thessalonica, ginkumpara ni Pablo ang mga tao dito sa Baria, sa mga taga Thessalonica, ang mga taga Baria sige mga open-minded na dapat amuman kita sini maging open-minded kita sa pagtuon sining Biblia, no? Anong benefits na ano dayon dali lang kay nag-loading siya, no? Okay, hambal ni Pablo, no? Natingala si Pablo nga mas bukas siya ang panghuna-una sa mga Barian kumpara sa mga taga Thessalonica. Hambal niya, dako gid ang ilaluyag nga magpamati sa ginatudlo nila Pablo, no? Kag adlaw-adlaw sige gid ang ilang usisa sang kasulatan para tan-awon kun matuod gid bala ang ginahambal sa nila Pablo. Madamo sa ila ang nagatuo, pati ang mga lalaki kag ang mga kilala nga mga babaye nga mga Grego. So hindi lang mga Hudyo o kun mga taga ditong area kundi pati man mga Grego dito, butsilingon mga Hintil, no? Pero pagkabati sang mga Hudyo sa Thessalonica nagwali si Pablo sampulong sang Dios dito sa Baria, nagkadto sila dito sa kaginsutsot nila ang mga tao nga para manggamo dito na. Ang punto nga naton na makuha sang aton nga gimbasa nga ang mga Barians, mga open-minded. Kag kun makabati gani sila sining pulong sang Ginoo, no? Ila gid ginausisa. Ginadiscover gid nila muna gani nga kinahanglan mo gid tun-an mo gid ya. Halimbawa nakabatian mo muni ang ginasugid sa Biblia, usisaon mo. Hindi lang nga sunod ka dayon, kundi usisaon mo gid kung ano ka matuod, ining ginatudlo nila. Muna nga mag-set ka gid sang time mo, ang balisang aton ring title, ning time ini, iset mo gid ang time mo, tagaan mo gid panahon sa pag-usisa sang mga pulo nga imo nabatian. Kay hindi tanan nga mga nagatudlo sa Biblia makabyanan, no? Matuod kay sa propesiya makabyanan, biskan dira lang gani sa Mateo 24, no? Makita naton dira nga damo ang magagawa nga di matuod nga manunudlo. So kinahanglan para ma-aware kita nga ang ila ginatudlo kung tama o maayo, kinahanglan tun-an mo gid. Ano himuon mo? Mag-set ka sang time para nga matun-an mo ini ang imo nabatian o ang Biblia nga imo nga ginabasa. Kaangay sa mga Barians natingala gani si Pablo nga ini mga kumbaga sa aton sa malipot nga istorya, sigurista sila na managani hambal sa iban nga tuntuhon ka lang sa kwarta, hindi lang sa pagtuo. Kay once nga pagtuo na gani matunto sa imo, pati ang imo kaluwasan dira na nagasandig. Muna nga kinahanglan maging wise kita, mangin sigurista kita pag-abot sang pulong sang Dios. Ano himuon ta? Mag-set kita sang aton time para sa pag-usisa sang pulong sang Ginoo, Sister Isabel. Okay. Sama ni siya nung sa pagtuon sang Biblia, kinahanglan gid naton sang panahon nga iset aside agud nga para lang gid inaiya sa pagtuon sang Bible. Hindi po pwedeng isabay naton ang pagtuon sang Biblia sa kung anuman naton nga mga hilikoton or may ginapinsar kita nga iban. Kundi nga ang pagtuon sang Biblia nag-require gid sang full time naton agud nga mahatagan naton ini sang makameditate bala kita. Mahuna-hunaan gid naton kung paano naton iniintindihon. Kay hindi pwedeng tuon kita kag nagapaminsar man kita sang iban nga mga nga butang. Kag diri kinanglan makaset ka sang time kay ang imo nga teacher hindi siya tawo.
ang imo nga teacher sa pagtuon sa Biblia amo ang balaan nga espiritu. Kinahanglan may ara ka sang connection sa imo nga teacher. No, amo na nga kinahanglan ma-set aside mo gid ina nga time nga para lang ina sa pagtuon sang Biblia. Ang hambal diri sa may John 15 verse 26, nagsiling si Jesus sa ila, ipadala ko sa inyo ang Espiritu Santo nga halin sa Amay, siya amo ang ginatawag nga manugbulig kag siya man ang manugtudlo sang kamatuoran, kag kun mag-abot na siya, isugid niya kung sin-ugid ako. Na amo na nga ang aton nga tudlo sining balaan nga pulong, amo ang balaan nga espiritu sang Ginoo. Agud nga kinanglan mo sang matawhay nga niya panahon para nga ma-absorb mo ang mga pulong bala nga imo ginatun-an. Kinahanglan mo sa panahon, hindi po pwede nga nagadali-dali kita. O kinahanglan mo sa matawhay nga panahon dira. Sa pagtuon sang Biblia o sang pulong sang Dios, kinahanglan gid naton hatagan sang time or planuhan gid naton ini. Planuhan, i-separate naton ang time sa pagtuon, hindi naton pwede nga isabay ini sa iba naton nga mga hilikoton. Kung sa masami no, or sa masami, nagabugtaw kita late na sa aton to start the day, kinahanglan matun-an naton ni ang pulong sang Ginoo. Pero as ibutang bala naton sa aton nga sistema sang aton nga kabuhi, kung nag-struggle kita sa pagtuon sa pulong sang Ginoo, bangod nga kung may ara na kita sang mga obligasyon nga ara na sa aton nga mga atubangan like morning abi, mabugtaw kita late na, no? Late na. Di nagasako-sako na kita kay bangod nga ang aton nga mga obligasyon ang sa kasako bala naton, divided na ang aton mind sa madamo nga mga butang. Kag ang resulta, sinasang sako-sako, magasako na bala kita. Ang resulta hindi kita makabatsyag kita sang do hindi kita bala na satisfied, no? Do hindi nato na kita na satisfied, no? Daw may kulang gid sa aton. Hindi kita mapahamtang, wala sang peace, no? Bangod wala naton mahangpan ang meaning sang aton gintun-an. Ang aton kinahanglan amo ang disiplina sa aton nga kaugalingon. Kung hindi na naton matagan panahon ang especially morning worship, kay nagbugtaw kita, pagbugtaw naton baw ang aton nga mga obligasyon naga-demand man sang aton nga time. Hindi na kita makapakalinong sa aton upod sa aton nga Ginoo. Ang resulta, magadali-dali na lang kita sa aton mga pagtuon. Kag amo na no ang matabo dayon sa aton nga kay may kulang sa aton, hindi naton nahangpan ang aton nga gintun-an, kag daw na wala kita ma-satisfied. Kung lack of interest, no? Bangod nga naga-demand masang more time ang iba naton nga mga hilikoton. Halimbawa, gasako na kita sa pagkadto sa aton nga mga trabaho kay malit na kita. No, malit na kita. Una nga kung ginapaiway gid naton ang pag sit down, no, sa pag set aside sang time para sa pagtuon, kay nagasako kita kay ang aton nga work naga-demand sang aton nga time sa muna siya nga. Pero kung ang aton nga tagipusoon, no, connected sa aton nga Ginoo, hindi siya mas motivated bala kita nga aton kung halimbawa mas temprano ang demand sang work naton, magabugtaw kita mas early, no, agud nga matagan gid naton sang
panahon ang pagtuon sang pulong sang Ginoo. Kinahanglan mausisa naton, hindi naton pagpabayan nga sunod-sunod lang kita. No, kay waay kita time sa pagbasa sang Biblia. Amo to ginbasa mo kagaina dira sa may Acts 17:11 nga may interest gid ya ang mga taga-Berea. Kay gusto gid nila nga mahibaluan ang kamatuoran. Oo, ginausisa nila ang balaan nga kasulatan kay gusto nila masiguro nga ang ilang nga ginapamatian matuod. No, ang ginawali matuod. So amo man na nga mindset ang aton nga kinahanglanon. Nga kinahanglan adlaw-adlaw magatuon gid kita, magasit aside gid kita sang time agud nga tun-an gid naton ang pulong sang Ginoo. So amo na nga kinahanglan ang time naton kamo na ang Brother Donald nagbutang kita sa mga alarm clock. Gina-set naton ang alarm nga amo ni nga time ini siya agud nga kita devotional, worship na ang bilog nga pamilya, no, ara na ang alarm clock. Amo man na ang isa ka pamaagi actually ang aton nga leksyon subong nga week, mga practical ini Brother Donald nga mga pamaagi kung paano naton tun-an ang ang pulong sang Ginoo ang Biblia. Ti una dira nga kinahanglan hatagan naton gid sang panahon, na hatagan gid naton sang special nga time ang pagtuon sang pulong sang Ginoo. Balik ko sa imo. Okay. So, proceed na kita sa aton nga pagtuon diri sa Monday na aton nga pagtuon. So kagina ang Sunday naton time, no. Ini naman ang Monday naton amo ang place, no. Isa ka lugar, no. Kagina ang pagtuon sa Biblia dapat nasa tama kang oras, may ara ka gid oras nga ginlaan or gin prepare. Subong aton di Monday dapat may ara ka man nga lugar nga pag sang imo nga pagtuon sa pulong sang Ginoo. Dito sa panahon ni Jesus Christ, no, may ara nga istorya diri sa Marcos 1, no. Diri sa Marcos 1, diri sa 1 chapter 1 verse 35. May ginhimo si Jesus Christ nga dapat sundon naton, no. Kung ano nga mga pamaagi ang ginahimo niya nga para makadebosyon gid siya sa amay. No? So sa pagpangamuyo o pagdangop sa amay. So hambal diri sa Mark chapter 1 verse 35. Sang sunod nga adlaw, no, kay bala mo nagwali ini si Jesus Christ sa mo sa Galilea. Bala mo dira sa Galilea na sa galibot-libot lang, no, sa pagwali sa sina nga time sining Mark chapter 1, no. So sa sunod nga adlaw hambal dira sang madulom pa nagbangon si Jesus Christ, no, kag nagkadto sa kamingawan sa pagpangamuyo. So sa ato naman mag-set kita naman sang ato naman lugar nga kung diin kita, no, pangamuyo sa iban nga mga may kwarta nga mga tawo gabutang gina sila sang lugar nga kung sa diin himuon nila nga prayer room, no. Kung may bakante ang lugar ta mabutang kita sang prayer room, no. Di ang aton ka mostly ang aton nga mga prayer room ginabutang naton ina sa salas mo, may ara gani sa mga kwarto, no. So si Jesus Christ nagset sa sang isa ka lugar, nagbutang sa isa ka lugar nga kung sa diin makadebosyon sa makapangamuyo sa amay. So bala mo si Jesus Christ siya ang aton sulundan sa tanan nga mga hilimuon diri mo bisan sa pagtuon sining pulong sang Ginoo, siya ang aton pagasundan. Ti nagset siya sang isa ka lugar nga kung sa diin may sulimni nga lugar, no. Para sa aton kita magset man kita sang isa ka lugar, hindi pwede nga kadto sa mall kag magkadto ka to sa food court sa food court sa mall kag dito kaya magbasa sa Biblia, no. Ti daw hindi ka daw wala sang espiritu tungod kay tama ka crowded kag tama ka gamo. So hindi pwede, no. O kon makadto ka dito sa nagasakay ka nagabiyahe ka sa bus or ano man da nga nagabasa ka Bible, pwede man nga nimo na himuon pero mabudlay mag-invite sa Holy Spirit sa muna nga mga lugar, no. So dapat mag-set ka gid sang imo yang lugar, no. Kag magbutang ka gid sang
lugar nga kung sa diin nga dira ka magpangamuyo, no? Para sa kay auntie dito sa amon niya tiya, no? Nagset gid sa isa ka lugar kag dito na sila yung magpangamuyo, no? Te maayo man tani na, no? Maayo inagid nga hilimuon. Pero sa aton niya bilang isa ka Kristohanon, amo na aton himuon, magset kita sa isa ka lugar nga dira kita magpangamuyo. Kay bala mo ang Ginoo ginapangita nato na iyam nga dapat ang Ginoo makakuan kita, makapamalandong kita sa iya. Ambal gani diri sa Salmo, Psalms chapter 27, basahan ko anay si Sir Rizal kagihatag ko sa imo ang iban. Diri sa Psalms 27, hambal diri, no? 27 verse 8. Ang hambal diri, nagpanghikot sa akon tagipusoon nga magdangop ako sa imo, gani nagdangop ako sa imo o Ginoo. Na amo ini ang balatyagon, no, ni Haring David. Kay gusto niya mausisa gid ang Ginoo, no? Nagadangop gid siya, no, sa Ginoo, kag nagapangita gid siya sang pamaagi nga maistorya niya ang Ginoo o makipag-istorya sa sang Ginoo. Amo ini nga dapat mag-set kita man sang aton time sa pag-istorya sa Ginoo kag magpag sa pagdangop sa Ginoo, kaangay sang ginhimo man ni Haring David. Amo na, no, hindi nga mga tuon ka sa pulong sa Dios ara kaya sa mga public area nga crowded nga kagahod-gahod nga hindi mo ma-invite ang Holy Spirit. Kaya pala man pagtuon sa pulong sa Ginoo, sagrado ini. Kinahanglan ang Holy Spirit sa sini nga pagtuon para mahangpan mo, mapun-an ka sa balaan niya Espiritu sa imo nga pagtuon sa pulong sa Dios Sir Rizal. Okay. So amo ni nung kinahanglan man naton ang lugar, no? Ang lugar, ang malinong nga duog, Brother Donald, amugid ang epektibo para sa aton nga pag Bible study or sa aton nga pag devotion sa Ginoo, no? Sa aton pangamuyo sa Ginoo. Kinahanglan makakonect gid ang aton mind and heart sa aton nga Dios. Amo to nga si Jesus Christ, no, sa aga pa Mark chapter 1 verse 35, gasiling sang madason nga adlaw, sang madulom-dulom pa nagbangon si Jesus kag nagkadto sa kamingawan kag nagpangamuyo. Ini siya ginahimo, Brother Donald, agud nga kasamtang kita nagatuon sang pulong sang Ginoo, samtang kita nagapangamuyo, hindi kita madisturbo. No, hindi kita madisturbo, hindi maagaw ang aton nga mga huna-huna apang maka-concentrate gid kita nga nagapakig-angot sa aton nga Ginoo. So amo na nga may lugar gid nga ginakadtuan. Parehas bala example, Brother Donald, sa pagpanimbahan naton. May designated place gid ya, agud nga didto kita magtipon, agud nga didto ang presensya sa isik naton, ang presensya sang Ginoo. Amo na nga gakadto kita sa simbahan, sa church, agud nga didto kita magpanimbahanon kay ara ang presensya sang Ginoo. So amo na nga kinahanglan may ara kita sang lugar sa aton mga balay, may ara kita sang lugar nga aton nga isiparar, agud nga dira kita nagakadto kun aton nga pangitaon ang presensya sa Ginoo. Kag amo na sa number ko na nga agod nga samtang ikaw ato didto nagapangamuyo or nagatuon sa pulong sang Ginoo, hindi ikaw maisturbo. No, hindi ikaw maisturbo. Kay ang iban nimo mga kaupdanan sa sulod bala, hindi basta-basta nga masulod lang dira. Kay balaan nila nga kon ikaw gani sumulod dira bot silingon, pakig-angot ikaw sa Ginoo, so ginarespeto gid ina siya nga privacy dira bangod ina nga time para ina sa Ginoo. May lugar gid, no, si Jesus Christ parehas ini, wala sang iban nga mga verse niya nga makambal pagid sa further parte sini apang ini siya nga ginhimo ni Jesus Christ, enough na ini agud nga mahatagan kita sang idea kung paano naton tun-an, kung paano kita magtuon sang pulong sang Ginoo. So amo na gali nga hindi naton mahimo ang pagtuon sang pulong sang Dios
Kun ara kita sa mga magamo nga mga lugar, sa mga damo tabo or damo sang mga ginapaminsar kita, kundi nga kinanglan ato kita malinong upod sa aton nga Ginoo. Kada adlaw sa aton pagbugtaw pangatubang kita nga man ginahatagan gid ini Brother Donald sang importansya ining pakig-angot sa Ginoo paagi sa pagtuon sang pulong sang Dios kag sa pagpangamuyo. But si Jesus Christ ginahatagan niya gid ini sang diin bala sa aton nga life ang ini nga pagtudlo nga kinanglan may ara gid kita time nga agud nga pakig-angot sa aton nga Ginoo kay nga wala na hindi naton makit-an Brother Donald ang danger sang aton kabuhi sa bilog nga adlaw kag kinanglan ginaton nga sa pareha sa ginhimo obra ni Jesus Christ nga gasik gid siya sang guidance sang Ginoo kag may ginahimo paagi sa pagpangamuyo may kalinong sa Ginoo gid lang, no? Dira kag mabless kita sang Dios. Mangin victorious kita dayon kay kita gina-guide na sang Ginoo. Ginambal dira sa may 1 Chronicles 16 verse 11, magsalig kamo sa Ginoo kag sa iya nga kusog, magdangup kamo pirmi sa iya. Pirmi sa iya, continuous nga pagpangamuyo, pagtuon sang Biblia, paghibalo sang kabubuton sang Ginoo kung paano naton siya matuman kag kung ano ang para mabalaan man naton Brother Donald ang mga instructions sang Ginoo agud nga ma-overcome naton ang tanan nga mga pagsulay sa sini nga kalibutan nga hindi kita makasala, no? Karon ari kita sa panahon sang perti kakasakuhon subong. Sa atong panahon perti kakasako karon. Damo kita obligasyon pero dire no sa istorya dire sa may Luke chapter 10 verse 39 hasta sa 42 ini siya nga istorya kay kwan ini siya sang gapanudlo si Jesus Christ si Mary nariyo may magutod siya nga si Maria nga nagpungko didto sa tiilan ni Ginoong Hesus kay gusto niya magpamati sang iya mga ginatudlo. Pero si Marta nagapalibog gid sa paghimos sang pagkaon nila ni Hesus. Gani nagpalapit siya kay Hesus kag nagsiling, Ginoo, wala lang bala sing kaso sa imo nga ginapabayan lang ako sang akon utod sa paghimos sang pagkaon. Abi hambaliman siya nga buligan niya ako. Nagsabat si Ginoong Hesus sa iya, ikaw Marta, madamo nga mga butang ang imo ginapaligban. Isa ka butang gid lang ang kinahanglan kag amo ini ang ginpili ni Maria nga labing maayo kag wala sing may makakuha sini sa iya. Sa aton kabuhi adlaw-adlaw Brother Donald, tam-an kita kasako, tam-an kadamo sang aton nga mga obligasyon, responsibilidad nga nagademand sang aton nga time. Pareha sining kay Marta ho. Masako gid si Marta sa madamo nga mga hilimuson sa kusina. Nalipin wadi na si Marta kahatag panahon Brother Donald agud nga magpamati, magtuon sang pulong sang Ginoo kay amo man na kita sa aton sa kabuhi subong no nga ara na gidayon kita kay ara na ang obligasyon naton kinanglan na at mahimos ka na pagkaon tanan hindi ka na kahatag sa panahon agud nga magpakalinong upod sa Ginoo makapangamuyo makapamalandong sa mga pulong sang Ginoo pero ginambal dire ni Jesus Christ nga wala sang iban hindi naton pag-ikompormiso gali ni Brother Donald ang time nga kita pangamuyo kag nagatuon sang pulong sang Ginoo kung ginapalabi naton ngay ang aton nga mga obligasyon ginapalabi naton kay malit na kita didto sa aton nga trabaho kung malit kita ti bawasan to ang aton nga mga sweldo ti nagaratol kita ginabayan naton ang aton nga relasyon sa Ginoo wala naton ginauna
wala kita nagatugyan sa aton Ginoo sang aton kabuhi, way gani naton nasik. Way kita kapangayo, guidance, ka protection, aton naglumpat na kita sa aton nga mga kaladtuan. Ti amo na nga ang tanan naton ginapaligban, damo kita palaligban, especially sa aton subong nga panahon, tam-an kita kasako. Pero ang pinaka-importante gid gali nga time, Brother Donald, kag place ining pagpungko naton sa tiilan ni Kristo. Agud nga kita magpamati sang iya nga mga pagpanudlo. No, amo to kagaina ang aton to nga memory text nga ang pulong sang Dios hindi magabalik sa iya nga wala sing pulos kundi maghatag fulfillment ini sa iya nga mga tuyo. So tugutan naton nga ang Ginoo amo ang magpadalagan sang aton nga kabuhi. Hindi kita ya amo ang magpadalagan sini. Magpakatawhay kita. Ayhan malit na kita. Pero kung ginapangita gid naton, kung ginasik gid naton ang presensya sang Ginoo nga magaupod sa aton bisan pa nga late kita, updan kita sang Ginoo kay nagpakig-angot kita anay sa iya. Then updan kita sang Ginoo sa tanan naton nga mga circumstansya sang aton nga kabuhi sa pag-atubang sina. Balik ko sa imo. Okay, so amoy na no nga dapat mag-set gid kita sang time. Time and place. Time and place, no. So time kag place, no. Sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Tama nami itong eksperyensya ni Marta kag ni Maria. Si Jesus Christ mismo ang nagkuan sa to, nagambal gid. Literal gid nga si Jesus Christ ato, actual gid ya. Nga si Jesus Christ nagsabat sina nga mga sitwasyon kay bala mo sorry. Sorry mga binan. Bala mo sa aton bisan sa sulod sa iglesia nagakatabo ng man ini nga sitwasyon ni ni Marta kag ni Maria, no. Kay may mga ara yang mga iglesia yang do fiesta kon adlaw nga inugsimba or adlaw nga Sabado, do fiesta, no. Damo sang damo pagkaon nga ginaluto, no. So daw amo ini ang sabat sa mga pamangkutanon nya pwede bala kita kadigamo dira abang nagawali na. So ang sabat nga nakita naton dira amo ining sitwasyon ni Marta kag ni Maria nga unahon gid naton nya ang pulong sang Ginoo na. I-set aside anay naton ang mga kalibutanon nga mga butang, no. Butangan naton sa isa ka lugar nga kung sa diin mamati kita. Kadto kita simbahan kay amo nang lugar nga pagpamati sang pulong sang Ginoo. Instead nga dito ka sa kusina magpamati dito kagid sa lugar nga po sa diin amo ang insakto nga lugar, no, the proper place nga kita pamati sa pulong sa Ginoo. Okay, so proceed kita diri sa aton nga Tuesday sa patong pagtuon. Madalom nga pagtuon sa Biblia, no. So amo na kinahanglan naton, no. I-set naton ang time sa aton nga pagtuon, i-set naton ang isa ka lugar, no, sa aton nga pagtuon. Dapat may lugar kita nga para sa aton nga pagtuon. Kag subong madalom dapat ang aton nga pagtuon sa Biblia. Na. So hindi ya kinahanglan nga maging scholar ikaw, no. Hindi man ya kinahanglan nga mangin dalubhasa kagid o expert kagid. Or masiling naton hindi kinahanglan nga teacher kagid. Kinahanglan nga magtuon sa pulong sa Dios o kon hindi kinahanglan nga isa ka kaabogado nga mayad ka sa kasuguan, no. O kon isa ka kapastor, no? Hindi kinahanglan ang pagtuon sang Biblia nga madalom, no? Kita tanan niya, no? Piti kita ya ka tuon sang madalom sa Ginoo. Muna gani may ari diri nga tatlo ka pamaagi nga kung paano naton tun-an sang madalom ining pulong sang Ginoo, no? Una, iskuan ko lang Sister Rizal, no? Ako lang anay ikuan ining tatlo, pero ikaw lang galing sa maray sang kabugusan sa nakaron. Diri una, sa pagtuon sa madalom sang Biblia, kinanglan, itugyan sa Ginoo. Magpangamuyo anay, no? Kay bisan ano mo ka kuan, ka tuon sa Biblia o sa pulong sa Dios. Kung hindi ka hindi mo pagpangamuyuan, hindi mo gid maintindihan. Amot ko na experience yan. Ako always ko na experience yan. Once gani nga wala ang balaan sa espiritu sa imo, hindi mo idangop ini sa Ginoo, bisan nga aton nga pagtuon ni.
kundi tani pagpangamuyuan, hindi tani mangpan, hindi tani maintindihan, hindi tani ma-explain, no? Pero tungod kay ginpangamuyuan naton ini, ginupdan sa balaan ni Espiritu, amo ni kabak. Ang pulong sa Ginoo aton na tagan, aton na intindihan kag aton ang ginasugid, no? So amoy na una pangamuyo, no? Ikaduha dira kinahanglan basahon mo gid. Hindi lang nga magpamati ikaw, no? Kay Muslim may mga kaabyanan kita nga loyal sila sa ilang pagsimba tungod sa ila lang nga pagpamati. Muna gani ang balikan nato to ang bariyan sa balato, sigurista to ya. Sugiran mo to. O si saon nila na kumatuod mo ginambal na. So kinahanglan basahon tagid. No? Ang Biblia kag ikaduha kinahanglan mag-take note kagid. Hindi lang nga nagabasa ka lang da, hindi mo pag i-take note. Muna nga kung magtuon ka gid sa Biblia, okay, i-take note ko ni kag ining mga verses ngini, tandaan ko ni mabutang ako sa isa ka logbook o isa ka notebook nga ining mga verses ngini, nga kung in case may mga question ako, dira ko pangitaon na lang sa akon nga mga gin-take note. So basahon mo kag isulat mo gid no, para maintindihan mo gid amo ni pag tuon sang madalom sang Biblia. Ikatatlo dira no nga aton nga ginatun-an amo ini ang pagpaambit, no. So kung naintindihan mo na ni, no, gintun-an mo na, gipangamuyuan mo kag naintindihan mo na ining pulong, ginsulat, ginbasa mo na, ginsulat mo na, ang masunod nimong himuon ipangsugid na sa iba niya tao. Pwede ka na kasugid tungod na intindihan mo na ang pulong sa Ginoo. Pwede mo na naipalapnag, no? Pwede ka na masiling ka na grounded in the Bible, focus to the mission ka na dayon. Kaya mo iniimong ginhimo, ining tatlo ka mga pamagi. Kag isa-isa ni Hazel, ni Sister Hazel, isa-isa ang kabugusan sila ang kabiyanan. Yatag naton siya tiyon. Okay. So mo na siya nung may ara ka na nga ginset nga time, may ara ka man nga Set nga lugar. set nga lugar o sa diin ikaw makipag-angot sa Ginoo, then dira na Brother Donald may nimo mahimo ang deep Bible study kay may panahon ka na kag may ara ka na nga lugar kung sa diin may ara kag kalinong dira, then dira nimo mahimo ang deep Bible study. Pero paano naton inihimuon ining deep Bible study? Kung ang ayahan ang iban sa aton nag-alang-alang, Brother Donald, bangod gahuna-huna kita nga hindi kita makahibalo maghangop sang mga nakasulat sa Biblia kay wala kita mga iniskwilahan. Ang matuod, hindi kinahanglan ang mga scholar o nakagraduate, naka-eskwela kagid, may kurso, may mga doctorate kagid, agud nga makahangop ka sang kung pastor ka. Agud nga mahangpan mo ang pulong sang Ginoo. Hindi na siya requirements. Ining pulong sang Dios, ini siya ginpreparar gid sang Ginoo para sa aton nga tanan-tanan nga mga tawo. Halin sa pinakagamay hasta sa pinakadako nga tawo, ini siya nga Biblia, isa lang kag ipahangop sang Ginoo ini sa aton. Ang pagtuon sa Biblia hindi na kinahanglan nga maalam kas eskwelahan, no? Kundi nga ang Ginoo mismo amo ang magapaintindi sini sa aton. Siya mo ang aton nga teachers nga magapahangop sa mga butang dira sa Biblia, hambal gani dira sa may James chapter 1 verse 5. Kung may ara sa inyo nga kulang sang kaalam, magpangamuyo siya sa Dios, kag ang Dios magahatag sini sa iya nga wala sing hawid-hawid kag aligot-got. No, kung hindi kita kulang kita sa kaalam, batyag naton nga damabudlay naton hangpon. Ang advice diri sa aton nga magpangamuyo kita sa Ginoo. Pangayuon naton ang kaalam sa Ginoo nga mahangpan naton, mahibaluan naton kung paano naton basahon ang pulong sa Ginoo. Madamo na sini ang mga tawo bala Brother Donald nga wala sila naka-eskwela, no read no write. Pero sang gintun-an nila ang Biblia, Brother Donald, sa pagtuon nila sang Bible, dira sila nakahibalo kung paano magbasa kag paghangop kung ano ang ilang ginabasa. Kumbaga ang pagtuon sang pulong sang Ginoo, isa man ini Brother Donald ka pag-eskwela.
Kung kita diri sa kalibutan naton, nagakadto kita sa mga schools, sa mga universities, agud nga magtuon kita parte sa mga aton nga mga kurso. Oh, sa pagtuon sang Biblia, kaangay man sina nga kita tanan mga estudyante, no? Kag ang aton teacher amo ang Ginoo. So, hindi kita mag-alang-alang sang aton nga mga kapasidad sa pagtuon sang Biblia. Kay ang Ginoo mismo amo ang magatudlo kag magapahangop sa aton sang sina nga mga butang. Sa kada pagtuon, sa kada naton pagtuon sang pulong sang Ginoo, magpalapit sa Ginoo, umpisahan gid sa pagpangamuyo. Umpisa ka gid sa pagpangamuyo. Maghatag kita sang katahuran sa aton nga Ginoo. So ang baldira, ang step 1, amo ni siya ang pagpangamuyo. Paano naton himuon ang deep Bible study? Step 1, amo ini siya ang pagpangamuyo. Isik gid naton, pangitaon, pangayoon gid naton ang guidance sang balaan nga espiritu. Among magadirect sang aton nga mga hunahuna, ka maghatag kaalam sa aton sa paghangop kung ano ang nakasulat sa Biblia. Ang ikaduha, ang pag-take down note, deep Bible study, ang pag-take down sang note. Sa sini nga pamaagi, sa gahap ng tagatuon ka bala, ini siya makadahan-dahan ikaw, maidan mo ang kada verse sang sina nga topic nga imo ginatun-an, maidan mo slowly, imo gid ginausisa kun ano gid ang buot silingon amo na nga kinanglan, magatik down gid ikaw. Sa sina nga pamaagi, makapaminsar kita kung paano kag ano ang sitting sang sina nga istorya, kung ano ang context karon kung paano ini naton ma-apply sa aton kabuhi kag sa aton pagkabuhi. Kag dira dayon masulod ang commitment naton sa Ginoo sa pagpadayon sang pagtuon sang pulong sang Ginoo. Mabudlay lang ini, Brother Donald, mga kauturan, ang pagtuon sang Biblia sa umpisa. Sa umpisa. Kay damo kita sang mga struggle agud nga iplastar naton nga makasugod gid ang aton nga pagtuon personal Bible study or group Bible study. No, sa umpisa lang ini, pero kung ma-establish na naton ini, dira kag magadugang man ang aton nga pagtuo. Gani nga kinahanglan may baluan naton ini deep Bible study. Abi mo kung ano ang mga bintaha, Brother Donald, sining take down notes, no? Pareha sining ginaobrata kay kalawig-lawig sang aton nya tun-an diri sa aton nga leksyon. Ga-take down gid kami mga kauturan sang notes. Gaobra gid kami sang notes, gasulat gid kami mga utod sa notebook. Sang kada punto, no, sa kada punto, sa kada topic diri sa aton nga leksyon. Agud nga pagka tapos mo sina take down, tapos mo tuon sa abi kaadlaw nga ina, balikan mo na siya, nagadugang mastiri bala, na diri ni siya mastiri, kag ang retention sang aton nga ginatun-an, magapabilin bala, hindi naton basta malipatan ang aton nga ginatun-an, na amo na nga take down notes kita. Kag dayon ano ang next naton dira, amo ni siya, mga kauturan, once gani nga na ari na di maid-id nga Bible study, naintindihan mo gid ang tanan, nag-take down notes ikaw, kag dayon karon para madali mo matandaan, hindi ka madali malipat. Kung sa diin man ikaw makadto, hindi mo man, Brother Donald, dala ang imo nga Bible, bangod nga kita nakatuon sang pulong sang Ginoo, hambal ni David dira sa may Psalm 119 verse 15 kag 16, nagapamalandong ako sa imo mga pagsulundan, kag ginahuna-huna ko sing maayo ang imo mga pamaagi. Nagakalipay ako sa imo
mga pagsulundan kag indi ko pagkalimtan ang imo mga pulong. Amo ni ang magasulod sang aton nga mga huna-huna bangod sang aton nga deep Bible study. Ang next dira, ambal dira may step 3. Amo ni siya ang pagpaambit. But then may ara ako, Brother Donald, nga isa diri nga i-share. Amo ini ang pagbasa sang mabaskog. No? Deep Bible study. Ang purpose nga agud nga hindi na kita madali malipat. Magapabilin sa aton mga huna-huna kag tagipusoon ang aton nga ginatun-an. Tiyan mo na, Brother Donald, diri pagbasa sang mabaskog. Hambal diri sa may Revelation chapter 1 verse 3, bulahan ang mga nagabasa kag ang nagapamati sa sini nga sulat. Kinanglan iban gid ang impact, Brother Donald, kung nagabasa ikaw sang mabaskog. Gina-oral reading mo bala ang Biblia. No, the more siya nga nagasolidify sa imo huna-huna ang imo nga ginatun-an. Then amo ni siya ang pagpaambit na diri na kita sa pagpaambit. Pag-share sa pulong sang Ginoo kung ano ang aton nga natun-an, aton ini nga ginasugid. Sa sina nga pamaagi, Brother Donald, isa pa ina siya nga nagasolidify sang knowledge naton sa pulong sang Ginoo. No, hindi naton madali malimtan. No, nagapabilin, nagadugang siya nga nagadugang, nagastore siya nga nagastore dira sa aton nga mind. Ibalik ko sa imo. Okay, so amoy na no, sa pagtuon sa Biblia kinahanglan aton gidya nga pangamuyuan. May debosyon ka gidya. Iampo mo gidya nga kinahanglan masudlan nga mapun-an ka gid sang balaan nga espiritu. No. Agud to nga ma-retain ining knowledge kag wisdom naton nga mabaton sa pulong sang Ginoo. No. Hindi lang sa baba lang naton no, tapos sa pagkatapos naton hindi na naton maintindihan. No. So kinahanglan aton gid nga pag-usisaon ang pulong paggatun-an gid sang madalom usisaon gid ang topic nga imo nga gusto nga pag-usisaon kag niyan makahatag ina sa imo sang pagpakamayo. Okay, so proceed kita sa aton nga pagtuon sa Wednesday, no? Ang Wednesday naton the double blessing, no? Double blessing. So dubling pagpakamaayo na sa pagtuon sa Biblia, no? Ang resulta ni dubli nga pagpakamaayo, no? So ginton-an naton ang time nga kinahanglan i-set naton ang time. Tapos ikaduha i-set naton ang place sa pagtuon sining pulong sa Biblia. Kay bala mo ang title sa aton nga pagtuon, how to study the Bible mo, kung paano tun-an ang Biblia. So mag-set ka sang imo time, mag-set ka sang imo place, no? Kag tun-an mo sang madalong nga pagtuon, kag ang ikatatlo ang resulta ni maging double blessing, no? So amo ini, no? Madamo ang paagi sa pagtuon sang Biblia. Madamo gini ang pamaagi. Una, pwede kita katuon Bible study, magpa-Bible study kita or magatuon kita Bible study by group or by small group or big dako nga grupo, no? Pwede naton ina mahimo. Pwede man tayo katuon yang chapter to chapter sa Biblia, no? Tunan naton chapter by chapter, pwede naton iya mahimo iya sa pagtuon sa Biblia. Ikatatlo, kung ano ang tema, ang mga halimbawa, ang topic, kung ano ang topic, ang tema or topic, no? Aton ginatun-an, halimbawa, ang topic naton about salvation. Kasi sa unta gina, doon ta na ang salvation, no? Pag topic naton sa second coming, at tanan nga parte sa second coming, amo naman na aton nga pagatunan, amo ina pagtuon sa Biblia, no? Kag masling naton kinanglan o si saon tagid ang tama ang word o lingwahe, no? Kaya bala mo ang Old Testament mga kabyanan, no? Ginsulat ini siya sa Hebreo, no, nga lingwahe, no? Iyan niya sa mga Hudyo nga lingwahe ang gingamit da. So ang pagsulat naman sa New Testament amo ini ang Greek, no? Greek word naman ang gingamit da. So kung may mga question ikaw na nungod sa halimbawa sa Sabat,
no, kung ano dira ang ginabuot silingon sa sina nga sabat kay bala mo damo ang sabat sa Biblia mo. Lantawon mo dira no sa sina nga lingwahe or language sa Hebreo kay Old Testament halimbawa, mabalaan mo na kung ano nga sabat ang ginapunto dira nga. Sa New Testament naman amo man nagyapon halimbawa ang topic about sabat gihapon ining versing ini lantawon mo dito naman sa Greek nga word nga ginagamit nila sa sina nga verse para maintindihan mo kit para hindi ka ma-out of context ang imo nga paghatag meaning sa sina. So amoy na klase ang mga pagtuon sa Biblia, no? Sa makadto ikaw na sa mga nature nga mga lugar, no? Sa mga matawhay nga lugar, kadto kag magtuon sina, no? Kag magkadto ka man sa or kung wala ka nang gani isang kung hindi ka kabasa Talking Bible imo gamiton no? Damo pa magi nga makabasa ka sa Biblia mo, makatuon ka sa pulong sa Biblia. O kaya mangimbitar ka da sa mga abyan mo kag magtuon ka mo sa mga Biblia da, small group o big group man da, no? So amo ini, no? Kag ini nga pagtuon sa Biblia nagahatag ini sa aton sang kaalam. Kaalam sang kaluwasan nga kita gali maluwas. Kaalam nga may Dios gali kita nga mananabang. Kaalam nga maghibalo nga may ara gali kita nga kabuhi nga wala sang katapusan amo ining mahatag ang benepisyo kag mahatag sini sa pagtuon naton sang pulong sang Ginoo kag kun ang tanan no kag ini tanan nahimo na naton may kaalam na ta natun-an na naton amo na ning ginatawag dayon nga double blessing na kun nga man naging double blessing ini kay gin-share mo na dayon pagkatapos mo na nga natun-an mo na nahibaluan mo na i-share mo na dayon sa iban. Naabot na sa imo ang pagkapamaayo, kag sa imo nga pag-share sa iban nga tao, no? Mag-abot man sa ila ang pagpakamaayo sang kaluwasan. Mo nang ginatawag nga double blessing mga kabyanan. Yatag na to Sister Rachel. Okay. So mo ning ibalik ko naman ang akong verse kagina sa may John chapter 5 verse 39. Ya siling ginatun-an ninyo sing maayo ang kasulatan kay nagawnahuna kamo nga sa sini nga paagi maangkon ninyo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang kasulatan mismo nagapamatuod parte sa akon. Wala na sang mas labaw nga blessing nga sa pag nakilan-an naton bala ang Ginoo nga nagtuga sa aton. Kag gusto niya nga makipag-upod, magpakig-close sa kada isa sa aton kag sa kaluwasan nga aton na baton halin sa iya. Amo na ang dako gidya nga blessing. Then ining blessing nga aton ibagi sa pulong sang Ginoo na nabaton naton ini. Then ining blessing nga ini kun aton isugid no sa iban nga mga tawo. Ining kabuhi nga aton nabaton upod sang aton nga Ginoo ila man mabaton. So double blessing kay ikaw nga nagtuon sang pulong sang Ginoo kun aton ini isugid man sa iban nga mga tawo mangin blessing man ini sa ila. Amo na siya nga ang pulong sang Ginoo kun aton ini nga ginatun-an nagakalipay kita bangod sang mga kamatuoran nga aton nabaton, bangod sang mga promisa sang Ginoo nga aton nga natun-an dira kag kun ano ang ginpanghimo sang Ginoo sang una. Then amo na nga kung isugid naton ina sa iban nga mga tawo kun ano nga blessing ang aton na nabaton mabaton manila. Ambal ganira sa may Isaiah 50 verse 4, gintudloan ako sang Ginoong Dios kun ano ang akon ihambal agud mapabaskog ko ang mga ginakapoy. Ginapukaw niya ako kada aga sa pagpamati sang iya itudlo sa akon. So amo nang purpose sang aton nga kabuhi sa sini nga kalibutan. Sa aton pagtuon, hindi lang ini Brother Donald for our own benefits. Ining kagatuon kabala Biblia, hindi lang ini para sa aton nga kaugalingon nga benepisyo, kundi nga para sa sitting balasang aton pambalay no sa aton panimalay. May mga kabataan kita dira, may mga asawa kita, may mga bana kita. Kung ikaw nagatuon sa pulong sang Ginoo, nabaton mo na ang blessing, ang pagpakamaayo sang Ginoo. Then
ginasugid mo sa imo mga kaupdanan sa sulod sa panhimalay. Then kung ano ang imo nabaton, mabaton Manila. Kung ikaw nakabaton sang pagtuo bangod sang imo pagtuon sang pulong sang Dios, mabaton mo ang kaluwasan, magakabuhi ikaw kaupod sang imo nga Dios, makilan-an mo ang imo nga Ginoo, amo mana nga mga blessing ang ila nga mabaton. So amo na nga nagadubli, Brother Donald, ang impact sang pulong sang Ginoo. Parehas bala sa kay Zacchaeus, sa natabo sa kabuhi ni Zacchaeus, bangod sa pagtuo ni Zacchaeus sa Ginoo, na dalahig na lang tuya, Brother Donald, ang iya nga mga panimalay. Parehas man sadto sa kay Rehab. Sang kay Rehab nga nagtuo siya sa Ginoo, nadalahig man tong bilog niya nga pamilya. So amo man na sa aton, kung nagatuon kita sa pulong sang Ginoo, amo to ay naginbasa naton tong Hebrews 4:12 nga ang pulong sang Dios gamhanan matalong pa sa espada nga duha ang sulab, magadulot gid ini sa aton nga kabuhi. Meaning kung magadulot ini sa aton kabuhi, paagi sa aton pagtuon sa pulong sang Ginoo, magabag-o gali ini siya sang aton nga pagkatawo. Then kung bag-o kita sang aton batasan, mag-obserbaran ina, mangin blessing ina sa aton nga isig katawo, sa aton panimalay, sa aton dira nga mga kabataan. Kag sila man magsunod man sang aton nga ginahimo, nga tun-an Manila, ikabuhi Manila ang pulong sang Ginoo. Ang aton kabuhi sa sini nga kalibutan, kaangay sang isa ka maraton. No, do isa siya ka maraton. Pagdalagan bala, sa aton pagdalagan dapat ang aton focus ara sa aton nga lalabuton amo ang finish line. Kung ibutang naton ina sa aton kabuhi bilang isa ka tumuluon ni Kristo, ang aton nga kabuhi subong ato adlaw-adlaw nga kabuhi, ang aton finish line amo ang pagkabuhi sa upod ni Ginoong Hesus. Mabato naton ang kabugusan sang aton nga kaluwasan dito sa bag-ong langit kag bag-ong duta. Hindi dapat madula dira ang aton nga sentro. Hindi lang kita ang nagadalagan along the way. Kung sa maraton mo balalang taon, hindi lang kita nagadalagan sa sina nga alagyan. May mga tawo pagid dira nga iban nga nagadalagan man. Kung kisa makakita kita sang mga ginakapoy, nagapangluya along the way. Kag hindi naton ina sila pagpabayan. Ang aton mga upod sa dalanon, kundi aton ina sila i-encourage nga mag-continue. Ang baldira sa may Philippians chapter 3 verse 14, parehos sa isa ka manugdalagan, nagapadayon gid ako, hambal ni Pablo, nagapadayon gid ako sa pagtinguha nga malabot ko ang lalambuton, agud mabaton ko ang premyo. Ini nga premyo amo ang pagtawag sang Dios sa aton nga magkabuhi didto sa langit kag kay paagi kay Kristo Hesus. So amo na siya nga ginkomparar ang aton pagkabuhi sa sining nga kalibutan sa isa ka maraton. May mga maluya, may nagapangluya sa dalanon. Apang hambal didto sa libro ni Isaias nga kita nga mga nakabaton sang blessing halin sa Ginoo, aton man sila pabaskugon. Meaning i-encourage naton sila agud nga mag-focus sila sa finish line. Kay ang kung sa spiritual ini siya nga pangakabuhi naton ibutang, damo sa mga nga discouragement, no, nga pwede nga makaisturbo sa aton nga pagtuo. Then magaluya kita sa aton pagpangalagad. But then ang aton mga isig ka tumuluo, amo man na siya ang maka-encourage sa aton para kita makapadayon sa aton nga pagtuo, sa aton pagpanglakaton sa sining nga kalibutan, tubtob nga aton maabot ang aton nga finish line. Ang dako nga challenge sa dalanon, samtang aton ginabaktas ang dalanon pakadto sa langit, amo ang discouragement. Grabe,
damo gid ma-discourage ka gid sa mga butang nga nagakatabo sa sini nga kalibutan. Sa kadamo sang nagakatabo adlaw-adlaw, mga possible ina siya nga makahaylo sa aton mga pagtuo, no? Makahaylo sa aton gana sa pagtuon sang pulong sang Dios. Apang hindi magkaluya kundi magpadayon kaysa amo ini, no? Kaysa sa amo sini nga pamaagi imo gid makilala ang Ginoo nga imo manluluwas, no? Makilan-an damor nimo nga makilala ang Ginoo. Kag kun makilala mo ang Ginoo, damor ka nga magsalig kag magalaom sa iya. John 17 verse 3. Kag amo ini ang kabuhi nga wala sing katapusan, nga ang mga tawo magkilala sa imo, nga amo lang ang matuod nga Dios kag magkilala man sa akon nga nga imo gin padala. So, padayon tuon sang Biblia. Hindi na kita magpa-discourage kung damo discouragement nang ginayaguta ka or may mga nag-aagaw sang iaton nga mga panahon kag didto sa pagpaninguha naton, pagpanarabaho naton, nagahimudos kita sa aton pagkabuhi sa sini nga kalibutan kag daw wala na gid kita ya panahon agod nga magpakalinong sa pagtuon sang pulong sang Ginoo. Pero hindi naton pagtugutan nga matabo ina sa aton, kundi nga magpadayon kita. Padayonon naton ang pagbasa naton, pagtuon naton sa Biblia kag ang aton pagpangamuyo sa aton nga Ginoo. Kay ang katuyuan kakon ang kakabaldiri sa may John chapter 17 verse 3, kag amo ini ang kabuhi nga wala sing katapusan, nga ang mga tawo magkilala sa imo, nga amo lang ang matuod nga Dios kag magkilala man sa akon nga imo gin padala. Agod nga ma-develop ang aton nga relasyon, magtubo ang aton nga relasyon sa aton nga Ginoo, ga kinahanglan ini siya sa pagpadayon naton sa pagtuon sang iya nga mga pulong. Ibalik ko sa imo. Okay, so proceed kita sa aton nga pagtuon diri sa Webes naton nga pagtuon. Tis so sweet, no? Tuman katamis, no? Pagkatapos nga aton nga gintun-an ang pulong sang Ginoo, no? How to study the Bible, no? Gintagaan naton panahon ang pagtuon sang pulong sang Dios. Gintagaan naton sang isa ka lugar, no? Isa ka duog nga kung sa diin kita magatuon sang pulong sang Dios. Gintun-an naton ang pulong sang Dios sa madalom nga pagtuon, no? Tapos pagkatapos na dubli dayon nga pagpakamaayo, no? Hindi lang ikaw ang nakabaton sining kalipay kag paglaom, no? Sang kaluwasan, kundi ang mga tawo man nga imo ginsugiran. Pagkatapos sina tanan makabiyanan, tis so sweet to trust in Jesus, no? Matamis dayon ang pag-alagad sa Ginoo, na muna tuman katamis na dayon ang pag-alagad sa Ginoo. Kay man kun puno ka na sang pulong sa Dios kag puno ka sang paglaom, may kalipay ka na. Do ano katamis mo? Do subong sang isa ka hani, no? Kung kisa makatilaw ka gani sang hani nga imo himuon dessert, o kung himuon mo siya nga palaman sa imo tinapay o ihalo mo sa imo mga ginapang-inom, do ano katamis mo? Labi na gid kung pure gid nga hani ang imo nga matilawan, kaangay man sini ang pag-alagad kag pagkilala sa Ginoo kung kita nagtuon sang pulong sang Ginoo. Kung paano naton ginbaton ang Ginoo, paano naton nakilala ang Ginoo, kay nagatudlo ini sa pagkilala sa Ginoo. Gusto ko na ibasahon ang hambal ni Haring David, no? Kay bala mo si Haring David, mga kabiyanan, amo ini siya ang isa sa naga-express sang iya bala nga nabatyagan sa Ginoo, kung paano iya ang Ginoo nakilala, kung paano siya gintuytuyan man sa Ginoo, kung paano kadako ang iya nga pagtuo sa Ginoo. Kadami ang ekspresyon ni Haring David sa iya mga sinulatan. Isa sa mga sinulatan niya diri sa chapter 919, no? Verse 103, 104, no? Hambal diri, daw ano katamis ang imo nga permisa
mas matamis pa ini sa hani. So ini mga promesa sang Dios, no? Nga kita kung nagaalagad kag nagatuo sa Dios, may ara kita nga eternal life, no? May ara kita nga kaluwasan, kag may ara kita peace sa aton tagipuson, peace sa aton nga panguna-una. May ara kita nga kasadya sa aton nga pag kabuhi, no? Amo ina ang hambal ni Haring David, no? Hambal pagid, dugang pagid sa ginambalya, nagakuha ako sing pag-intindi halin sa imo mga pagsulundan, no? Hambal ni Haring David. Kay bala mo ang nagatudlo sa pagsulundan nga ini, ang pulong sa Dios ang nagasugid sa aton mo. Kay man kung hindi kita magtuon sa pulong sa Dios makabiyanan, hindi naton maintindihan kung anong gid ang pagsulundan sa Ginoo, no? Okay. So Maldari, gani ginakaugtan ko ang paghimo sang malain, no, nga pagginawi. Amo nang resulta. Kung ang resulta nga nag-alagad ka na sa Ginoo, ang imong nga pagginawi, no, mas lain na. Kumbaga sa kwan nagakabuhi ka na nga matarong, kag kun matarong ka na, tis so sweet to trust in Jesus. Sister Rizal. Okay. So amo na siya nung ang pag-establish sang habit of reading or studying the Bible, spending time with the Lord, maybe it's hard at start. Mabudlay gid ya sa umpisa. Pero kung ini ara na sa aton nga sistema, no, ara na ya sa aton nga sistema, maga-enjoy kita sini. Ngaman, ang baldira sa aton kay ina nga ginbasa nimo sa may Psalm 119 verses 103 kag 104. Kay dira mahibaluan nimo ang mga promisa sang Ginoo sa aton. Kag aton gid ina i-claim, amo na siya ang nagapabakod sa aton, naga-encourage sa aton kag nagahatag paglaom sa aton sa pihak sang mga hindi maayo nga katabo sa aton nga palibot. Gani ang kada isa sa aton ginaimbitar sang Ginoo agod nga aton initilawan, no? Aton initilawan, aton sugdan ang pagtuon sang pulong sang Ginoo sa paghibalo sini nga mga butang. Ang hambal dira sa may Isaiah chapter 55 1 to 13 nga ang Ginoo maluluyon nga kag may gugmaon nga nagaimbitar sa kada isa sa aton nga may ara bala sang spiritual thirst nga wala sila na satisfy bala, gusto pagid nila nga magtuon pagid sang Biblia nga agud nga iyag ini siya hatagan sang abundant grace, no? Kaluuyan kag magaambit sang everlasting covenant blessing. Kung aton lang gid ini tun-an ang Biblia, mo na siya nga bal nga tis so sweet. Kay paagi sa pagtuon sa Biblia, mahibaluan naton nga ang Ginoo gali may ara sang mga covenant sa aton. Kag ina nga covenant, hindi ina siya pwede mabali o malapas. Kundi nga ina nga covenant, tumanon gid ina iya sang Ginoo. Amo na siyang ginambal dito sa aton nga memory text kag ina sa may Isaiah 55 verse 11. Amo man ang mga pulong nga akon ginambal, hindi ini manginwala sing pulos, kundi magahimo ini sang akon mga plano, magatuman ini sang akon katuyuan sa pagpadala sini. Matuman gid ya ang mga covenant blessing sang Ginoo kun aton hibaluon ang iya nga mga pulong. Sa oras nga aton ina may baluan, matun-an ang pulong sang Ginoo, mahibaluan naton, Brother Donald, kung paano naton siya alagaron. Ang hambal dira nga sa may Leviticus chapter 7, Deuteronomy chapter 6. Nga kung kita nga mga tawo magmatinumanon gid lang sa Ginoo, ang tanan nga pagpakamaayo halin sa Dios follow. So amo ina siya.
Hindi man naton ina siya mahimo kung wala kita kay balo sina. Gani nga kita gina-encourage gid nga magtuon gid kita tun-an naton ang Biblia sing maid-id adlaw-adlaw sa aton nga kabuhi. Balik ko sa imo. So amoy na no nga kinahanglan naton pagatun-an no kag ang resulta ning aton pagtuon kalipay no tuman nga kalipay no tungod kay miara kita nga padulungan sa aton gali nga kabuhi no? Maibalik atong kabuhi nga wala sang katapusan nga wala sang kasakit wala sa kansubo labi na gid ang kamatayon dayaw ng Ginoo sa sini nga pagtuon no dayawon ng Dios. Okay, so sa pagtakop sang aton nga pagtuon sa sini nga semana ano pangabayo naton Sister Rizel sa paghatag sang closing prayer. Balaan kag may gugmaon namon nga Dios. Ara ka sa kataasan sa mga langit. Kapasalamat kami Ginoo sa imong mga pulong nga nagtudlo sa amon Ginoo kung paano namon tun-an ang Biblia. Salamat Ginoo sa pagpaybalo sa amon, sa pag-encourage sa amon nga kung amon ini Ginoo himuon ang regular nga pagtuon sang imo mga pulong mahibaluan namon Ginoo ang imo mga promisa kag ang imo mga covenant para sa amon. Then kami Ginoo magakalipay sa pagtuon sang dayon sini. Kag amo ini ang amon manginkusog. Amo ini ang maga-encourage sa amon samtang kami Ginoo nagakabuhi sa sini nga kalibutan. Kag nagahulat Ginoo sang kabugusan sang among kaluwasan sa imo pagbalik. Kabay pa ang amon mga kakulangan imo himun-an kag ang atanan nga makabaton sini nga mga mensahe mabless kag matudloan man sila Ginoo kung paano ini tun-an ang Bible. Salamat nga madamo. Yatugyan namon ini dira sa imo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manluluwas. Amen.